to strengthen your immune system, ginabuligan ni D3 Bio nga ma-absorb. Otherwise, hindi mo nimpos landok sam. So, kung may D3 Bio ka sa imo nga system, may dalan, way labot nga ginabuligan niya absorption ng vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News
News FM. Numero 1. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isibo nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras sa builog na nga ginadulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kaga subuman, builog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kaga ginadulong man sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch.
Oras naton mga ka-K5. Nakalabor kita sa 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa ito na makauturang sa 180 ka mga barangay, sinangaton syudad, sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa ito man tanan nga mga tag-Palamati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, sinangaton Tinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapi sa Clan, Cagantike, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kaga welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa paratuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalaga, duwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo, aton nga piloto K5 Jason Talaro. Samtang mga kaupon naton karon ang mga pilaman ka mga balita kag information. Nagikan man sa iba naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan sa Provincial Capitol. Naton si K5 Alexis Calante. Kag mga natipon man nga mga balita kag investigation o mga investigative kag follow-up reports. Nagikan na kay K5 Kim Caluyo and K5 Karen Badilla. Sa kinandan, kupod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Sa atong news center po naton si K5 Sunny Punay and K5 Joy Apin. Sa kinandan, ako naman niyo K5 June Alojado Capulon. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is Wednesday, March 5, 2025. Oy, Miyerkules na kita subang edisyon. Oy, kaya na balaan, kadasig sa mga inuras, kanali sa mga inadlaw, kadasig sa mga tinuig. Dugay, 2026 na kita. Pero antes ang 2026, maagi pa kita sa Kwaresma. Maagi pa kita sa Kwaresma. Malandong kita. Hindi kita anay magpangwaswas. Kinahanglan nga magpamalandong kita kag hindi kita dapat magkomentaryo sang mga malain nga mga tinaga. Ragay. Kabay pa nga ang tanan-tanan nga mga may malaot nga pangginhawa madula. Ang mga abusador maguntat na sa pag-abusar kag ang mga malaot sang pangginhawa madula. Kakabay pa nga mga nagpakamalaot dira sa iban-iban nga sa kilid-kilid mauntat na. Ay aragay. Bay. Ay daw babalaan kay 500 no? Ash Wednesday kita subong mo, di ba? Kapabadles ka na kay 500. Ay halin-halin na bidin no? Why no? Akon bay mako kapabadles. Pero mayara kaya kilala kay 500. Kapabadles man siya.
Kapakita-kita sa nga daw kuno abi. Ano ba panawag siya ng religyoso siya? Tapos nagapul pa badles. Pero ang iyang batasan, sobra pa ka demonyo. Batasan niya dihamak nga sos Maria Ihuni sigara po ni Santissima sobra-sobra pa ka demonyo. Alaway na nga klase siyang batasan kay 500 mo hindi ba? Mayo pagani na iri tawgon ka lang nga irihis. No? Ay pagani na nga tawgon ka nga irihis pero dapat ang importante dire nang hindi ka bala inang magpakunwari sa mga Tagalog pa bala. Hindi ka mapagkunwari kung sa mga hiligay noon pa. Wala ka nagapakuno-kuno. Nga daw ka nga ikaw sang santos, ka nga ikaw sang anghel. Pero sa pagkamatuod lang gid mga ka-K5, anghel nga demonyo, aragay sa kalainin, sakit ang igo. So hindi bala? Nang so, mas mayon lang gani na nga tawgon ka nga irihis, huwag ka simba-simba, ang importante, nakakilala ka sang matutuon nga Ginoo. Ginatugyan mong imo at ipusuon, ginatugyan mo imo at kagalingon sa mahal nga Ginoo. Pero sagi ka kasimba adlaw-adlaw, halos kada adlaw kasimba ka, halos kada Domingo kasimba ka. Kung ano to mga okasyon sa simbahan to, ato ka to. Tapos to kung sino ka saan nga santos magsagi ka, pulo pungko to ka maghambal, kag magtrutindog da, kag pulo pangamuyo, magkulukanta. Katapos, sigod dayon kwinta makakipad. Huwag man tupa, gali. Kaya ang imo, sini nga ang imo nga ano ganini, pagsimba to, mga ka-K5, simba ka to, gali kay, ang imo nga pagsimba to, di na pangamuyo, mo yung kalaglagan sa ibang, hindi pala K500, hindi manami, klase batasan na, iwata nyo na, kamo pa ng una, kadto sa kwan, sa nadadlaw ka magasimba pero labalaban ka mo pa na una kadto to sa kwan sa impyerno. Ning mga tao nga mga wala nagasimba pero nagapati nga may Ginoo ang kalibutan, kinatugyan pero may baratyagon sa mahal nga Ginoo. Bisan tawag sa nga irihis, ang importante nagakilala kang nagapalangga sa Ginoo, amo pa ni ang magasaka sa langit. Kaya wala man nagakahulugan nga kung magkadto kadlaw-adlaw sa simbahan, wala man nagakahulugan nga ang imo sila nga pagpangamuyo himpit kag putli. Hugot ang pagpangamuyo mo. Sang sa inang tao nga way kakadto sa simbahan, sanara lang gapungko sa kilis sila nga balay, importante nagapangamuyo sang hugot nga ginabayaw ang iyang ipusuon sa mahal nga Ginoo. Kung hindi Black 500 nan muna. So muna nga aton nga mga reminders mga K5. Huwag man na nagakahulugan. Kung nalo sa daw ara ka, nagpabulo badlis ka, ti okay na. Kasi kung huwag ka nagapabadlis, huwag ka nakapabadlis, may mga rason. Sa ati, tungkol sa kasakuon, may duty ka, may trabaho ka, hindi ka man pwede kahalin sa trabaho mo. Pwedeng bayaan trabaho mo, agong magkadto nga magpabadlis sa simbahan. Importante ka pangamuyo ka kang nag-aampo sa Ginoo kada adlaw-adlaw. Hindi Black 500. Namo niya kami. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, kamusta na kamuda? Kamusta nga aton nga mga pinalangga nga mga kauturan, aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati, ayos lang kamo. Mayang gabi sa aton nga mga kauturan nga mga nagapamati na, nagapamonitor na diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa espesyalist sa mga nagapulaw-pula pa sa tion sa kagabihon. Mayang gabi na sa inyo sa tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers, trachika drivers, tanan nga mga drivers sa bilog nga siyudad kag probinsya sang Iloilo. Mayang gabi sa inyo tanan. Kag sa aton man nga mga pumuluyo nga nagapulaw-pulaw subong mga security guards, mga teachers, nga mga nagahimo sila nga mga lesson plan, mga kabataan nga mga estudyante nga nagahimo sila nga mga assignments, sila nga mga module. Kag sa tanan-tanan nga mga nagapulaw subong nga gabi, mga call center agents da mayong gabi. Kag iban pagin nato sini nga mga kauturan mo sa espesyalisaton nga mga pumuluyo, nga mga kuana nga mga nagatrabaho sa tion sa kagabihon. Sa mga nagahilay-hilay man na sila tagsa ka mga puruyan, samtang
Amat-amat, piyong-piyong da. Ang mga kamalaman gali na, sini nga mga senior citizens da, mayong gabi. Damo-damo kita masugata sa mga barangay nga mga senior citizens. Gambal nga pamati kami si imo. Nga pulaw kami sa gabi, may ara ibanda nga hindi ka katapos sila nga sang uwasang programa. Hindi kami katulog May gabi na sa inyo, tanan-tanan ha. Sa mga taga-barangay Suok sa distrito sa Aribaloda, mayong gabi. Mayong gabi sa inyo, tanan. Salamat sa pag-akomodar, salamat sa pagbaton. Sa mga katapos ang Team Sulong Gugma, mayong gabi gid. Ginatamya taman sa mayong gabi ka maripayo nga pagpamati ang mga taga-barangay Santo Niño Sur. Salamat man sa pagpamati, kay salamat man sa inyo siling nga pag-akomodar at pagpalangga sa mga katapos ang Team Sulong Gugma. Mayong gabi sa inyo tanan ha. Thank you so much. Sa iban pagisining nga mga pumuluyo naton. Ano pa, sino pangway nato matamya da ang mga market vendors galida mayong gabi. Sa aton nga mga market vendors sa nakilain nga mga merkado. Pero antos lang kamuanay sa inyo nga mga kwana, sa inyo nga mga merkado ha. Antos lang kamuanay sa inyo nga mga balaligyaan. Dahil tanong mo na abi karon kay pinangguba ang mga merkado nyo kay pinamutang kamusto nga dalan. Diyo ay tamahimo, hindi bla? Diyo ay tamahimo, tulo antos lang kamuanay da. Ayaw naman akon matapos naman ang mga merkado nga ina akon matapos. Kasi kung matapos na bla, pero galumos-lumos kita sa utang bla. Mga ka-K5. Blasta na to na karon diri sa ato siling nga pagpangaraga diri sa K5 Night Watch. Oras na to mga ka-K5 nakalabo dito sa 51 minutos na nakaligat sa alas 9. Sa ato siling nga pagpangaraga nato karon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kag information. Aton pagkatalakayon para sa subong gabi sa aton karon nga mga headlines. Diri sa ato sining nga pagpangalagad. Karon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kag information naton pagkatalakayon diri sa ato sining nga pagpangaragad mga ka-K5 sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Iloilo nagapanguna sa gyapon sa medal tally sa Western Visayas Regional Athletic Association meet nga ginahiwat sa probinsya sang Antique. Palakpak! Plakpak! Wala nakaadlaw ni. Start ni sila sang Sunday, hindi ba? Start sila sang Sunday, sang pizza 2, subong pizza, subong pizza 5. Di matapos na sila sa pizza 8 na siguro, pizza 9 naman, no? Pizza 9 naman, Domingo naman. Mga saksmana, kag isa kadlaw, kag 5. Ang ato sininga kaiwatan sang WIVRA, or Western Visayas Regional Athletic Association meet diri sa may nga ginahiwat karon sa may probinsya kang Antique mga ka-K5. Samtang ang Negros ni last na lang siling subo mga ka-K5. Last na lang nga pagpartisipar sang Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association meet. Bo silingon ara pagali ang Negros subong K5 Andre. Ara pang Negros. Amo ni siya ang katapusan mga ka-K5 nga pag-intra sang Western Visayas Regional Athletic Association meet sang mga taga Negros Occidental. Bacolod City kag Negros Occidental. Damo fans ang kwanaw ang sa volleyball secondary ba girls how. Damo fans mga ka-K5 damo na namian maglantaw sang volleyball or volleyball secondary girls. Mga ka-K5 ang mga players ang volleyball sa Negros Occidental damo fans kay ang mga players nila halin mga ka-K5 sa Taytong High School.
Ang Taytong High School, isa kasikat nga Chinese school dito sa may Bacolod City sa Negros Occidental. Ang ilang nga mga players, si 5 Andre, pakita, may ari ka na, may clipping siya na. Sige be. Pakita, mga players na be, kung mayo kagid be mangita sang search mga itsura nila, be. Interview kina na aragay kadasig siya kay ay aragay sa kalainin. Kadasig siya mangita sang players. Wala tawan niyo lang players mga itsura sa mga players sang Taytong High School mga K5 mo. Taytong High School na sang kwan Bacolod City sa Negros Occidental. Isa pa lang na nga player ang ginpakita ni K5 Andre. Daw halos tanan-tanan sila. Amo ina ka mga tag-as nga mga kababainhan, ka mga tag-as kag ka mga nami maghalampang, lalabot sina ati kuan niya beauty gidi hindi black 500 beauty gidi yan sino nga kuan sino nga player ni man ora sila na mga ka-K5 mga player so pertino nga puro mga mayo gid naghalampang pero sana mo para ang mga players nila to sa Negros K500. Ilo-ilo magyapon kuya. Diretya sa ilo mong aton niya. Dapat ang aton. Ababababa. Ano nga mga players ang halin rin sa aton? Mga aton nga mga volleyball players ang kwan man. Sang Iloilo ya. Ang aton nga high school blang secondary naton nga mga volleyball players be. Nakita dabi kay 500 ipakita taman nga sila na may ara nga mga amon nga beauty how. Dili sa aton di man ta magpapirde. Amon nga mga players di sa Iloilo kampiyon man. Iyamak nga di kalidad man mga tag-as man. Abi nyo lang mga players mga ka-K5 sang volleyball women secondary amoning mga ginakalangkaran sang mga tao nga nagalantaw ka mga tumalambok dito sa may probinsya sang Antique sa kaiwatan karon sang Western Visayas Regional Athletic Association meet kay sadya mga ka-K5 pero sana mo pa ng mga players nila to ang mga taga Iloilo hindi mapapirde. May isa kami gani ya ka player yang ara sa track and field ya kay 500 nga samtang kadalagan sa sinanay kadalagan man mo. Abi nyo lang amo ni isang supportive parent, supportive mother mga ka-K5. Grabe mong kadalagan siya tudo singgitan sinanay mo siya tuduhin na niya kaya mo na tuduhin dasig pa sa maglagan sa bata ya. Abi nyo lang iti abilidaran na din amon niya sa Iloilo ya. Tapos way pa na iya K5 Andriga kwan ga sapatos katiniil na iya kami pa ilunggo pa naraw kita nyo na nanay yun siyempre perti dalaga ni nanay yan nato abla perti dalaga nanay yun tapos ang bata ya gadalagan man samtang dalagan batay kasi agit sa dalagan lang tawabla dugay mabalik na sa dalagan pagwa sang paglampas sang batay lang tawabla para sa video na gadalagan batay raw panguna batay ga hardol na mong hardol na no gadalagan no paglampas na lang tawabla yan dalagan una pa sa dalagan sa batay kita nyo amo na yung abilidad na mo yung mga Ilonggo abi nyo lang una pa sa dungkas batay pero of course hindi siya pwede magka-intrato sa may track and field dira lang saya mga ka-K5 sa may kilid amon niya abi nyo daw taga diin gani ni siya K5 Andre man daw taga Dueñas bro taga Dingli taga Dueñas no Dueñas pero tene naka-intra na ning bata yan no, sa kwan sa wara pero perteng yang ugta 400 meters nang iyang ginadalagan sumusang bata yo nato ginalagas yo na subong ang bata yung mga ka-K5 naka-kwan na ni naka-intra na ni ini siya ang isa sa mga maga-intra mga ka-K5 sa 400 meters finals ang bata ya subong no di buwa sadya naman
Makita naman dagan niyo. Ito naman, dito naman sa spiyak naglagan. No, ito naman sa kasala sa ulit sa maagi. Very supportive mother na. Abin nyo lang ha. Amo niya kami ang mga taga-Iloilo ya. Abin nyo lang ha. Ito pa matyagan ko doon siyang kadlagan. Amo ni mga video siya mga kakipay mo. Nasamtang ko yakan. Kagini nga way sa ginbutang plus dalom to. Hindi sa pagpadlaganos dalom to. Aral na sa babaw. Way sa hindi sa karo. Dito sa kadlagan sa babaw. Tama na yung bata. Si Maria Ludin Cordova. Grabe nga mga kanyo. Ang iya nga mga records. Halin sa elementary. Sa gali, no? Mga kakifay, no? May silver siya. May bronze. Mga kakifay. Pabirti na yan mong. Ito naman ng dalaga niya. Una pa sa dalaga sa bata. Yan mong di kayo mukita. Amo na yung mga kanamito niya sa mga kag-highlight niya diri sa mga player sang Iloilo. Mga kakifay. Kita nyo? So, lang tawa nyo karon kay may mga balita. Kami nagkaroon nga pertik kanamiton. Mga namin nang nga ginaintrahan sinisang bata. Kay may-ari ni siya nga daw 400 meter hurdles. Kaya siya nga 100 meter. May baton relay. Pag ni siya mga ginaintrahan. Kag may-ari pa ni siya gani nga kwan. Naman ni siya, Tabugon Elementary School. Tabugon ni Dingle, no? Barangay Tabugon gali niya sa Dingle. Taga Tabugon gali niya siya. Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Elementary pala ni sana sa elementary. Aral na ito, mga score siya, nga mga medal, halin sa elementary siya. May silver medal siya sa 100 meter hurdles. Silver sa 400 meter hurdles. May bronze siya sa 400 meter run. May bronze pag-isa sa 4 in 400 meter relay. Kapakita nyo gila na. So, kaka-proud ang iya sining Iloy. Isubong laban-laban, mangita naman isa sang kabay pa magka-gold ni. Subong na ara sa 400 meter finals, ha? Mabato ni siya. May ara na sa nga daw pwede na sa nga mangin maka 400 meter finals ni siya sa hurdles mga kaki-5, no? Amo nagiling hampang sa bata niya. Tingala man ko nga Iloya. Bahala na daya ko hindi makakaon to si Mr. Bahala ko no matabo sa inyo balay to basta kada maghampang ang bata ga upo niyang nanay. Amo niya nga abilidad jaya mo. Hindi pala mga kakifal. No, araw na kita nyo ga para malhas sa dalaga no. Daw siya pamatyagan kung gahampang. Hurdles ang ginadalagan sa bata, 400 meter hurdles na mga kaki-5, no? Naka-intra na sa finals, di boss lang tawon tabi. Kung ano naman ang tirada ni nanay ni boss, kay mabato na sa 400 meter finals. Hurdles mga kaki-5. May mga gintra guro ni bata pa sa mga 100 meter run siguro ay, no? Kaysang una, damo ni mo nga mga event mga kaki-5 ang sa track and field, no? So, ng bata ini nanamitan gini si nanay ay mag-upod basta ara lang yung mong ni ginutom pagkatapos ni san lagad sa bata ginutom ang nanay. So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati ha nga kami amon iya bisan ano pa da kagwapa da kag-beauty da sang mga volleyball players sang inang kuan sang Taytong High School sa Negros Occidental. Hindi na mo niya pagbuyan ng amon nga mga Ilonggo, yung mga taga Iloilo ya. Mayari kumplito kami diya mong na volleyball players namon niya sa Iloilo ga mabato niya. Wala labot sa mga track and field ya, tikayang kaya, tilang tawan nyo balaw. Sa latest nga balita mga ka-K5, nagapanguna yapon ang Iloilo sa medal tali ha. Halos ang Iloilo subong amo ang nagadominant sa medal tali. Nagapangduha amo ang Negros Occidental. Nagapangtatlo ang Capiz, ang Aklan, Antique, kag ang Guimaras mayara na wala pa. Why pa? Sige lang basta ang kuan ang slogan sang Guimaras hindi bala
ang slogan sing Gimaras. Pas Gimaras! Ha? Ang slogan sang Gimaras, Pas Gimaras! May ara na galia, may isa nakbilog nga silver ang Gimaras. O hindi ba? Ara, tawan nyo lang medal tali nato no, sa sining wibraan naton mga kakipay. Bulan tawan nyo bala. Ang Iloilo may 38 na ka mga gold. May 17 ka mga silvers. May siyam ka mga bronze. A total of 64. Ang iyasang Negros Occidental, 16 ka mga gold, 13 ka mga silver, 10 ka mga bronze. Ang ikatatlo, antike pa? Ay, antike pa namin. Pinirde ka antike ang mga taga-kapis, ka mga taga-aklan, ay araw-araw man taga-kapis. So, ano naman, pinawigit pa sa mga akyano na. Number 3, mga kakifay, mga taga-antike, rogaliho. 4 ang anda nga gold, 12 ang anda nga silver, kag 11 ang anda nga bronze. Ang nagsunod pang aklan, may isra ka gold, isra ka silver, kag isra ka bronze, 3. Ang kapis, may 7 ka mga silver, may 15 ka mga bronze, kag 22 ka mga 22 tanan. Wala sanda na gold. Pero damati ko na may ara nga isa, subong kaya nakita ko may ara nga sa track and field, no? May track and field nga late subong nga may isa ka bata nga taga Kapis nga babae, mga kaki-5 nga nagdaog sa gold medal. Gold medal, mga kaki-5, no? Ang taga Kapis latest niya kay may nakita kita nga naka-post, no? Nga latest nga may isa ka bata nga taga Kapis nga nagdaog nakakuha sang gold medal, mga kaki-5. To nabalabante makapang number 3 na ni sila no? Nakapang number 4 gali kay manti damo ilang bronze, mga kaki-5, kag damo ilang silver. Pero galing way pa sila gold, no? Zero balance ang gold. Ang Gimaras, ben ang tanda Gimaras, may isa ka silver. Ahay. Puro siya bato. Pas Gimaras. Bato ay naanuman nga. Pas. Naanuman, tuduhin nyo kaon bla paho. Para may inong bato. Mga kaki-5 ba? Ito na ang mga medal tali natin, mga kaki-5. Sige, damo-damo, mga partial, kagan official nga mga medal tali natin, mga kaki-5. Sa ito sining WIVRA, Western Visayas Regional Athletic Association, pakita din nga ang mga gold nila sa secondary naton, mga kaki-5. Damo man gawang gold galio sa Kapis. Ara gali kita damo ng Kapis, no, sa secondary naton. May ara na nga anom sa Iloilo 39, Negros 37. Amo na ning latest, amo na ning latest gali, mga kaki-5, no? Sa secondary na ang sa para games lang to gali ginaya ang atong kagina. Ari pang kabilugan, mga kaki-5, as of 3:30 PM March 5, 2025. Ari na ang latest, mga kaki-5, sa elementary. Ang Negros may ara nga 32 ka gold, ang Iloilo may 34, ang Gimaras may 4, ang Kapis may 5, ang Antique may 2, kag ang Aklan may 2 pagid. Ang sa secondary, ang Negros may 37, ang Iloilo may 39, ang Kapis may 6, ang Antique may 2, kag ang may Aklan may 13. Baudamo iya sang Aklan ba? 13 gimana kun 1.3. 3 siguro 13 no? 13. Damo pang Aklan, So, sa secondary na, sa para games nga ito gina ang ato nga ginhikayan nga wayang Gimaras siya. Ang away gali ang kwan ng Kapis. Para games, mga kaki-5, ang Aklan may 4, ang Antique may 1, ang Kapis wala, ang Gimaras wala, ang Iloilo may 38, kag ang Negros may nga 16. So pangkabilugan, mga kaki-5, amo na pangkabilugan na, pangtali tala na pila kadlaw. Pangtali ta na sa sunod, mga kaki-5, kay ang mga silver nila damo-damo man, no? Grabing silver sang Negros sa secondary 39 man, no? 39 gold, 39 silver, 26 ang bronze, sa pagkadamo-damo, pangunagin man galit.
So matotal doon mo damo na sabong do mga sobra na mga ang medal lang paghambalan tawon di duwa nga daan ka 39 pila na sobra na si tinta hindi ba? Tapos may 26 ka mga bronze ay aragay. Ang mga lapit-lapit na sanggatos ba no? Ang ila sining nga mga gold tanan-tanan la including ang gold, silver and bronze mga kakay-5. At ang negros dati ga lagas-lagas mga kakay-5 no, pero amo na ni ang last no. Amo na ni siya ang katapusan nga hampang sang Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association meet. Ang sa sunod sini nga matabo mga kakay-5 masipara na niya ang Negros. Dito na ni sila maengkwentro sa Negros Island Region sa Region 18. Region 18 na sila subong. Pag sunod nga tuig sa Western Visayas Regional Athletic Association meet, hindi na makaintra ang Negros Occidental. Kag dito na lang ni sila maengkwentrohan ay upod sa mga taga Negros Oriental. Kag ambot madala nila ihan ang kwan ang anong dala nila man Negros Island Region bot silingon sila lang to yang nga taga Negros Negros Occidental kag Negros Oriental. Daw hindi man nila madala gani ang Sikihor o hindi bla no? Daw mo lang na bala. Daw Negros Island Region lang gid sila no? Region 18 mga kakay-5 no? So kuan na ayahay. Ang akon nga nanay kag akon nga mga utod Blacky 5 ba Andre? Dito ga ilistar sa Negros Occidental. Pati layuay na kami sini. Man nga taga Region 18 na sila ya. Kuya taga Region 6 ay kalain. Taga Region 6 ko akon sila yaya nga akon nga ginikanan kag akon nga mga utod. Ito sila gilistar sa Region 18 pagkalayo ay kalain. Layuay na kami sini ay kalain. Wala sige so istoryahan tara karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangaraga diri sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon batan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500 kag Mighty C. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C mga K5 ang mayo ini para sa aton makauturan nga may mga problema sa pamalatian. Most especially mga K5 ang aton sining problema sa diabetes, sa hypertension, mga problema sa kidney, problema sa atay, kag iban pagid no mga Alzheimer's disease, kag iban pagid nga mga pamaratian, labi na gid ang cancer mga K5 no. Wala sang bulong ang cancer pero pwede naton ini nga ma-prevent. Silingon, pwede naton nga mapunggan nga hindi magtubo sa lawas ta ang cancer. Pinagi sa ano? Pinagi sa paggamit sang klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Nga mga K5. Kay ang klinika DTX 500 kag Mighty C, most especially ang klinika DTX 500, may-ari ini sang tinatawag naton mga K5 nga anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas naton nga nagatuga ini kag nagahimo ini ko naga-turn into a cancer. No? Mataas kag masanigan man ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ini ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na kun nga ang ginatugyan ko gid sa inyo nga magamit kita sang klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Be protected from diseases. Take the power duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Take Klinika DTX 500 ag Mighty C adlaw-adlaw mga K5. Bakla nyo ni sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Pwede ka mo makakadto sa mga nagkalalain nga mga butika malapit sa inyong lugar. O hindi gani kadto kamo sa tanan nga mga klinika
di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Number 1, ara sa Pasig City sa may Salvacion Street Corner, Epani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Dira sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog. Dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwasang Miagaw. Kung gusto nyo gid nga magpanamit gid, pangitaan nyo lang da ang akon tukayo, si tukayo Sir John Di Tanoy. Aralan da, pangitaan nyo da. Astig na da siya. Mga kaki-5, kung mangayo ka mo sang bala sa Armalite, may ara man na guro da. Kag diri sa Iloilo City, ari lang diri sa may dalan sang dalan sang Ilopes, tupad gid lamang sang Robinson. Then ang sa tupad sang Robinson, may ara dira sang ginatawag naton nga inang Centro Birch International College bala mga kaki-5. Sa tupad gid ara da ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Libre check-up ha. Kadto kamo da pay ara nga libre check-up mga kaki-5, Lunes, Huwebes mga kaki-5, no? May libre nga check-up dira, no? Kag may ara man nga libre nga check-up sa kada Lunes, Huwebes, may ara man ko sa Miyerkules. So basta kadto lang kamo, check-up kamo, tapos yung check-up dira kamo bakal sang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ayos, so sige. Ang aton nga oras mga kaki-5, alas 10:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhom sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of
nagkasingog sa akon. Budlay, magkabira sa tao nga nagsalig sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ng iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan na ginpangangayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay at mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga,
ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga oras karon. Nakalabo na kita sa 29 minutos na kaligad sa alas 10. Ginapay balo gali sa tanan-tanan no. Ang sa tanan-tanan nga mga taga Ahoy kag mga taga Concepcion dire sa may Quinto Distrito nga luyag mag-avail sa libreng konsultasyon. Mga ka-K5, libreng nga konsultasyon no, sa inyo nga mga ginabatyag, nga mga baratian, mag-upod kamo sa medical mission sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy sa palaabuton nga Marso 9, Domingo nga adlaw sa Ahoy Gym, kag Marso 10 naman sa Banwa sang Concepcion. Lunes nga adlaw sa Concepcion Auditorium sa Municipal Plaza, Kilitaay kita mga ka-K5. Pero tungod nga limitado lang ang pwede nga ma-cater sa aton nga mga klinika consultant, magpa-reserve na kamo sa inyo sini nga mga slots kay magakadto sa istasyon sa K5 News FM Iloilo or K5 News FM Sara nga napahamtang dira sa sulod sang second Iloilo Provincial Mobile Force Company headquarters sa may barangay Zirudo kag magkuha sa inyo sining priority tickets agod nga ukon mag-contact lang sa numero ang 0994-441-7685. Libre nga konsultasyon para sa inyo nga mga kamay-ara paging nga mga dako nga mga diskwento para sa mga suplemento sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center kag mag-enjoy sang mga freebies mga ka-K5 no. Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, Mighty C, Klinika D3 Bio kag Klinika DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Iloilo. Check naton karon latest weather report nagikan sa aton nga lokal Pag-asa. Kung kita sa kay Engineer Rolly Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayong gabi sir no kag sa aton man yung mga tagpalamati. Amo naton latest weather update sa subong adlaw March 5 year 2025. So sa karon no is release ang nagaepekto sa may pungsod bangod sining sistema law man nato no dili sa aton sa Western Visayas generally maayo man naton panahon mainit kag mapaang lang sa aga no kag may mga posibilidad sa isolated naton yung mga pagulan-ulan pagpangilat panagog pag-abot sang hapon kag kagabihon. May natubtob kasarangan naton nga hangin gikan namin hanasidlangan gikan nasidlangan pa min hanasidlangan kag magadalain ni sila sang baka na itubtob kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature yara kita sa 26 to 32 degrees Celsius. Heat index naton para sa buwas possible magalabot sa 40 degrees Celsius. Aton adlaw nagtunod alas 6 punto kay nasang hapon kag magabot laki ni siya alas 6:02 buwas sa aga. Gaman natin latest weather update tulindi sa Iloilo Pag-asa. Rolly Cuenca. K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid sa latest weather report nagikan kay sa ato singa lokal Pag-asa upod sa kay Charlie Cuenca. Kay sino? Kaya na, hindi na ko. Salamat kid sa kay Rolly Cuenca. Charlie Cuenca man ako niya. Thank you kid sa kay Engineer Rolly Cuenca sang lokal Pag-asa mga ka-K5. Sa ato sila nga pagpangaraga darigid lang kay pasiplatan tayo nato sila nga mga followers no nga ato sila nga mga mensahe kag mga nagapa-shout out diri sa aton nga pagpangalagad. Maayong gabi gid kag shout out sa tanan-tanan. Aber Merle Bostilio, shout out. Cherry May Lapating Branya, shout out.
May gabi sila niya ka K5 Sir John. Kay Richard Espistanyo, good evening ka K5 John Kapulot, good evening man. Sa kay Marvin Tayongtong, mayang gabi. Kay M. Jane Dimit, good evening Sir John Kapulot, thanks gid sa paglabay nyo gina sa store sa Santo Niño Sur. Yes, no? Dumduman ko gid ikaw, no? Thank you gid sa pag-akomodar sa amon, no? Sa grupo sang Team Sulong Gugma, dira sa Barangay Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. Ang ano gani niya nga posisyon sa K5 News FM Iloilo Fans Club K5 Andre si Dimit bla, no? Daw ano siya man daw Vice President, okay? Si MJ Dimit, no? Thank you so much. Sa kay R. Porras Cardinal, good evening kay 5 John watching from Kalinog. Good evening lang sa kay Noy Rodney Porras Cardinal. Sa kay Mutya Melody, good evening Idol John Kapulot, kapamatigig ko sa imo sa Barangay San Juan, number 1 kagid ka councilor. Thank you. Sa kay Jumar Pinisilia Rodriguez, good evening Idol John. Kay Nini Carmel, good evening man, shout out. Kay Wilbert Libuna, shout out man. Pangsunlog kadanay Idol John. Kay makadlaw kami. Sino naman sunlogon ta? Sa kay Labrador Berting, ang tuno sa pangamuyo hindi mo paggagamiton sa lango-lango. Gabaan kasi na nahimo mo karadlawan. Nga kung magtuno ka mo sina pangamuyo lang nga munahaw. Si haso kay mo ya. Ang tanang nga pangamuyo hindi ang tanang nga panghambal ko ng panghambal mo gali amuna pangamuyo na dayon do si haso kay mo. Kung maghambal ka nga amuna nga tuno pangamuyo na gali na dayon. Ang pangamuyo ya depende na sa imo nga pagdala. Why na ya ginadala ang imo ya kay ti mo na pamatian mo nga pangamuyo. Di siyempre pangamuyo ka kung mangamuyo ka nga amon ang tuno mo okay man tingaga pangamuyo ko kay wala man. Kaya ni Black K5 Andre. Kung magpangamuyong iban nga mga pare nga way maginagamit ang amona ti amo man na okay man hindi bala. Depende niya sa imo kung amo na ginagamit ni mga tuno kag wala ka man imo iga pangamuyo na gali gamiton mo ina haso kay mo tamaan si imo ka reliyoso nga tamaan man si imo ka basi kung sobra ka pa ka demonyo siguro sakon. Imo kaladlawan gusto ko akon magpakadlaw-kadlaw nga amo na gamiton ko nga tuno pangamuyo gri na. Sala na yang imo nga pagpati nga kon maghambal ka amo sina ga pangamuyo ka na dayon depende na ya sa tuno. Like for example magkanta ko abi karon sang bayang magiliw pagkatapos ang kanta ko hindi bayang magiliw nagili dayon na. Ano ganina title sang bayang magiliw. Lupang hinirang no. Hindi bla. Sa kay Ging Paragiton, good evening Sir Idol John. Sa kay Lodi Gulilao, mayang gabi Sir John. Kay Wilbert Libuna, Idol John, makapasiti ko, mapapicture ko si imo Okay Sa kay Rocky Lambarte, good evening John, butuhon taka, thank you. Sa kay Nikay Graho, shout out kay Arnold Graho Idol, yakakuno, thank you. Sa kay Jure Aranita, mayang gabi Idol John, tama kagid Idol John, may kilala ko para simba, kag pag-abot da sa Panimalay, Davao, grabe ron niya pamuyayaw na. Tapos batasan na daw demonyo. Mayad pagani wa ikaw ga simba. Basta gatuo kaw lang sa Diyos. Kag gakilala kaw sa Diyos. Correct. Kay Ariel Brillo. Mayara gani na nga. Halos sa dollar simbahan. Pag-abot sa balay. Pinanglibak. Kag pinanglibak ka mong iya. Mga pangabuhi. Ito yung spilak balay. Nila ito mong ginaubran na ikakutsu-kutsu. Mayong gabi sa kay Ariel Brillo, kay 5 John kapamati ko di sa Mina, kay R. Puras Cardinal, mayong gabi lang sa anak ko
Baby Joyce Puras. K5 John, nagapulaw ka lesson plan niya about it. Very good, no? May struggle ni si Joyce Puras. Sa kay ni Kay Graho, shout out Arnold Graho from Balabago Haro. Kay James Vincent Balundo, VA sa Muntinura Haro. O may vehicular accident ko sa may Muntinula Haro. Kay Arman Bacogo ay may gabi man, shout out anay sa amay ko nga pamati sa imo subong Arnold Graho halin sa kay ni Kay Graho. Sa kay Rose Simpas may gabi Idol John kapulot kay sa tanan-tanan nga pamati, God bless. Kay Ria Kapanas may gabi man, good evening. Kay Verna Salvilla, good evening ba mga ihada ko ari subong nga pamati, no? Kay Wilbert Libuna niya private school na siguro. Janlen Casio, Idol John kapulot pa shout out Lapos Norte ako. O yung shout out sa mga taga Lapos Norte. No, si kay Janlen Casio. Good evening. Si kay Ging Panagiton, Negros kay Antique, maengkwentro sa championship. Sa sa volleyball, bauti sadya eh. Pertine. Sa kay Jessa Abison, so proud gid ang nanay. Gani, no? Amo na yung mga iloy nga super supportive, no? Supportive. Sa kay Marjorie Carmen Rivera, good evening Sir John, pa-shout out sa Cebu Pacific, palihog refund sang ticket namon. Nahatag naman sang GCash sa inyo ang kwarta, dapat i-refund nyo na sa amon. Thank you. Ang ano, way pa ma-refund. Sige lang. Sakay Dina Rabina, good evening sir, pwede ka greet. Happy birthday to our Kuya Timothy Seyo Rabina. Happy birthday nak, we love you, thank you sir. Ayos. Kay Jonel Espanyola, Idol John, shout out sa man. Sa kay asawahon ko, kay Rose Espanyola, nga nga pabuko kag nga cellphone. Thank you Idol. Anong pagbigko naman? Budlay gid basahon. Pugbuko di man nabi yung pitla na tagahan, pitla na kung rang, pitla nyo pa magmensahe. Sa kay Jojo Sidano da, good evening Idol John. Kay Glenn Pasit Pudadera, good evening Idol. Kay Bilaong Rolly, daw ang Tabugon Carles, mana Sir John, may hara man Tabugon sa Carles, ngay Tabugon man sa Dingli. Sa kay Marborca, may gabi Idol John. Kay Ging Panagiton, importante ga participate maskin pierde, correct? Kay Wayne Suliva, apaw Idol sa niya to. Kay Kalumno Hazel, good evening Sir John Kapulot, good evening man. Rose Balido, good evening Idol John. Joseph Hordan, Kas, good PM, ang inablos mo, taekwondo ang hampang niya, aba, then taga Gimaras na, sa Gimaras, about abato, paspas Gimaras, Cherian Mihada, mayong gabi, sang RMC Pharmacy, dira sa may barangay, Tagbak sa distrito Sangharo. Mayong gabi na kay Cherian Miha. Kay Lona Mondido, good evening mga ka-K5, listening and watching from Hong Kong. Good evening man kay 5 John Aluhado Kapulit, keep safe always and God bless. Sa kay Tuto Bigo Goli Hill Baliga, good evening pa-shout out Idol diri sa Lanit Haro. Kay Cyril Asis Aliado, good evening. Christine Gardose, Juanito Morcilio, good evening to all, greetings from Kabatuan. John Amahan di Tanoy, wala na ko bala sa Carmelite Sir John, ubos na turn in kay ma-retire na ko. Ay ahay. 9mm kag 45 na lang bilin. Ate pwede ta ba? Si pwede ta na makakuan kasi pwede ta na makano ganin niyo? Makasunod tsamba na sang 45 kag 9mm mo. Bala lang. Gusto ko tani mga M16 ba? Galit ti waay da. Tikwan na lang ya. Sige ibilini ko na mga 2 ka round sa sang 9mm kag sang 45 ba?
Luna Mundido, good evening sa tanan-tanan ng mga members ng K5 News FM Fans Club and International Chapter Iloilo. Okay? Kay Ria Capanas, good evening. Silingya Maninoy Gafings Jun Caps, good evening man. Kay Ria Capanas Ihada, sa kay Dina Rose Hiriani Hilbao. Mayong gabi. Okay. Sakay Giovanni Paliero. Silingya, mayong gabi moy. Mayong gabi man no? Ano nga klase moy na? Amo? Sige Good evening da sa kay Kwan sa kay Giovanni Paliero. Way man itsura, imong itsura, ano ni itsura mo ni man? Dapat ipakita mo itsura mo para nga pabalaan ta kung mas gwapo ka sa sakon. Kay panawag mo sakon, moy. Sa kay Grace Hiroso Amistoso, good evening. Sir John Kapulot, kag sa tanan. Sa kay Rose Balido, shout out sa mga taga Infante Idol John. Sa kay Jap Probado, shout out Idol. Jefferson Agudines, Boss John, shout out sa kay Jessica, kag sa fans, kag Franz Agudines. Okay. Mayong gabi man sa kay Grace Hiroso Amistoso. Good evening kay Sosette Quijano. Sa kay Cherry Ann Miha. Hindi na ko silingya mag-mention sa ila. Number 1 ka na idol. Sa kay Maria Alma Fortisa, Councilor Kapulot, South San Jose is watching. Thank you. Cyril Aris Aliado, mayong gabi man Sir John Kapulot, watching from Lampaya, Kalinog. Sa kay Maria Alma Fortisa, Councilor Kapulot, mayong gabi. Good evening man. Sa kay Jefferson Agudines, congratulations sa inyo, Boss John. Idol tagid kaya. Ababa, thank you. Johnny De Leoso, K5 News FM. K5 John, Idol, good evening. Shoutout lang dyan sa Pabia. Ungka Uno, ang third Burr active, actor? Ano actor man? Game Farm, salamat Idol. Sa kay Maria Tadios, good evening man. Sa kay Luna Mundido. Sa kay Maria Tadios, good evening. Maria Alma Fortesa, good evening, shout out. Sa kay Claire Garcia, good evening, shout out man. Rhea Capanas, always good, Maninoy Gafing sa June Cups. Bilaong Rule, ang matuod nga pangamuyo, naghalin sa imo tagipusoon, kag indi sa tuno, nga ginamemorize mo lang ang mga litra for litra. Correct. Magtuno kag imo hambal nga muna mapangamuyo gari na dayon. Ano ni pinalagpat ng imo. Saan magpangamuyo agahipos lang gani pwede magyapon ka pangamuyo. Depende na ya sa imo sa tuno mo. Sa kay Vicente Scorpiso, Idol John, good evening. Ang nakabutang sa balaan nga kasulatan, hindi mo paggamiton iya ngalan sa mga lango-lango. Tingagin gamit ko ngalan niya kay sa lango-lango. Wala man, di bla? Gamit lang ko sa ngalan niya, bla, kay wala. Wala ko gamit lang siya ngalan, samtang urimos ako. Kay kabalo ko, nga hindi pwede magamit sa lango-lango ang iya pangalan. Gagamit lang ko iya sang tuno nga amusad to, kay galango-lango ako. Pero nakabati, kamulagin gamit ko ngalan niya, wala. Kay nga, hindi pwede nga gamiton ang iyang ngalan sa mga lango-lango kag wala sang kapuslanan. O hindi ba? Sa kay Ging Panagiton, huod si Idol, Balibol Antique versus Negros Roman. Baw, sadya gali ni Roman. Baw, dumaadto takon sa Antique ba? Lantaw takon tukot balibol ka kwan ka taga Antique ka mga taga Negros kirja. Wayro gali tana ang taga Iloilo kwan ron wagtang ron. Sige lang base silver man kami guro base bronze man kami kay Angel Tanoda, good evening everyone watching from Singapore. Kay Romerico Libuon, Idol mayong gabi, lihog tamyaw kasawa ko nga si Evelyn Libuon. Salamat kid Idol. You're very welcome. Kay Sweden Glimmer, good evening Idol, watching your live from Lanit. Kay Ronco Ivan, hi, good evening Idol, kumusta? Ayos lang. Kay Emilita Montelibano Gonzales, good evening Idol John, watching from Paranaque City. Okay?
Ayos. O ala sige. Iban pagid nga mga mensahe karon. Kag mga pila ka mga shout out ninyo aton nga pamatian kag aton naman liwat nga iga plastar kag pangbasahon karon dugay. Diri sa ato sini nga paglagad mga ka-K5 pahibalo gali sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. May ara kita nga K5 dakop ka lugo mo promo. Dakop ka ilugo mo promo. Ako primero pangbasa ko ilugo. Ilugo gali no ilugo mo promo. Nga ka-K5 ba? So sa sumugod sa sang nagligad pa nga semana. Mga ka-K5 kung ikaw ang nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag wala mo ginahalin-halin imong radyo basi ikaw madakpan sa ngamon sini nga team nga mga ka-K5 kung madakpan ka nga mga nagapamati sang K5 News FM Iloilo instant nga makabaton ikaw din sang isa ka coupon mga ka-K5 no kung sa diin mahimo nga makapasakop ikaw sang or mapasakop ang imong ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo. Kaga hindi lang ina kung maipakita ka nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers or Wellness Center ni Doc Ramil Oy kasubong abi sang DTX 500, D3 Bio, may TC kag DTX Coffee Mix kag damo pa nga mga iban may additional ikaw nga tub 5 ka mga coupons para nga the more coupons the more chances of winning. Pagagabuton sa mga live programs sang K5 News FM Iloilo ang mga swerte nga mga tagparamati. Bantayan ang mga paglawag sang imo nga ngalan kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay magatawag insigida ang K5 News FM Iloilo, 3 katawag lang ang pwede nga himuon sang K5. Kung hindi mo ni masabat, liwat ini nga magagabot ang amon sini nga istasyon sang maswerte nga tagpalamati. Nagapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay kag dito himuon ang paglugo sang kahon nga may unod nga duha ka mga dice. Ang isa ka dice may ara nga mga appliances nga prices kag ang isa naman ka dice may ara nga mga cash prices. Kag may ara ka pa nga consolation nga DTX Coffee Mix. So wala sang kapirdihan dire kay sigurado may madag-an kagid. Basta itutok lang pirmi halin sa aga hasta sa gabi ang imong radyo diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampiyon nga estasyon number 1 na kita sa Iloilo. Ayos o hala sige. Dato sila nga pagpangaragad mga ka-K5 ang mga balita nga inyo nabatean ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Para sa mga kauturan naton, may mga problema sa sipon, hilan at ubo, trangkaso, gabalik-balik nga sipon, gabalik-balik nga ubo. Mga ka-K5, ari ang antiviral kag antibacterial specialist. Klinika D3 Bio, nga mga ka-K5, kaya ang Klinika D3 Bio, sa inika super food supplement nga ginhimugikan sa cold press extra virgin coconut oil, kag vitamin D3 nga pareho ini may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na batok sa mga viruses katulad sang dengue kag sang COVID-19 at iban pagid nga mga virus. Ang medium chain triglycerides nga halin sang cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginhimo sa lato sini nga lawas into monoglyceride. Sa na dire ang monolaurin mga ka-K5 no. So ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa ato sini nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung ikaw ang ginadingge kag labi na gid sa iban man nga mga baratian mga ka-K5. So, ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas nato sa bleeding
kung ikaw na impiktar na sang dengue. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Ating waay nyo gid nga magamit sang D3 Bio kontra sa ato sining nga mga pamalatian labi na sa dengue virus nga nagapang-atake sa aton nga mga kabataan sa subong mga ka-K5 sa probinsya sang Iloilo. Gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Mag D3 Bio na kita da superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Ang oras naton mga ka-K5 alas 10:54. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, Madamo nga salamat mga ka-K5 namon nga Ilonggo. Number 1 kita sa latest survey sang Kantar Media. Palibot kita sa syudad sang Iloilo. Agod nga pasalamatan naton mga ka-K5 ang aton sini nga mga Ilonggo nga mga kauturan sa padayon nga pagsuporta kag pagpalangga pagpamati sa kampyon nga istasyon ang K5 News FM Iloilo. Wave, hello! Hello! Nagkaway-kaway din sila, Nay, no? Ang iban ka saot-saot, man? Kababayo. Hello, Agasinggit sila, Kagapalo. Kami, kapalo. Mo na? Ora kasaot-saot to, stuto, kasaot-saot to. Na. Oh, t-shirt no na. T-shirt ang kaya, t-shirt. Oh, dol, siyempre, grabe kina salo pasang ano ba, sang t-shirt nyo. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Madamo nga salamat mga ka-K5 namon nga Ilonggo. Number 1 kita sa latest survey sang Kantar Media. Amon padayunon ang pagdulong sang badasi kag kampyon nga balita kag serbisyo publiko sa Iloilo 88.7 K5 News FM. Number 1 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Happy Fiesta Barangay Nabais, Mandurriao. Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpaki mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputos mo na! Grabe sila kay guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag nyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang nagpadalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasam, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsan, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na water sa mga. Aray, udang tikwel. Tikwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara-tara na. Ini sa ikon mo lang bilog. 200! Lupat-lupat pasakay. Ito'y ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya ako. 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay mga nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa nalipay mo sa FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM okay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 tuwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Mga
Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalawa. 1, 2, 3, go! Sagad? Oh, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre po na ibon sa lingon ikaw, mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-lubos natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Matanda, magpa-shoot pa! Oh, hindi ka sa nag-jackpot na agad! Dali lang. Bago ulo dapat ha, para wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Kapalong mag-lugo? Sino nag-lugo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan nga una? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Oh, sige, ano ba ang basa sa K5 sa siyempre kay Doc Ramil? Maraming salamat. Sige, ang ipay na lang ba? Hindi ka na paglantaw, tuloy na to! Wala na ta! Ano bang gano'n kay Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkahong gilid-gilid. Okay? Sino gusto makita? Sino nakasama? 88.7
puso. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Oras naton karon nakalabot kita sa 10 minutos na karigad sa alas 11. Kini nga material ni check naton karon ang latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Nakit na mga pila ka mga balita na ka-impormasyon ng tipo sa ato sining patrol. Kunin kita sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nagika sa ato sining patrol sa sining mga tiniyon mga ka-K5. Ber, kamusta unta kung ano ang latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo? Kag mga pila karon ka mga balita, kag informasyon halin sa ato sini nga mga reporters, no? Mga balita, informasyon na tipo ni K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Ante sina mga mensahe na nagikan sa ato sini nga mga followers, mga ka-K5, sa kay Fatima Masero, may gabi idol John, kadto ka sa Mary Mart Mall Food Court, dito tambay, pangapi sila mga retired para ikaw ang butuhon para ikaw ang butuhon nila siguro, para butuhon ka nila na puro amo na guro. Sige lagawan tato sa kay Norbeng Supenya, mayan nga gabi idol, survey top 4 kapisan lang libot. Thank you. Sa kay Fatima Masiro idol, lagaw ka sa food court, Mary Mart Mall, 2 to 3 p.m. Dito ang mga senior citizens, standby. Abahaw. Sige, gaan mo ko ideya. Laban-laban, mauna pa na itong mga kwan, ang mga hisaon. Ari na si K5 Baron. Check na nato na mga pila na ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kagdala na dire mga pila ka mga detalye sa mga balita na tipo na sang patrol. Upod kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga Situation Report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, maayong gabi. Maayong gabi, hado! Mayong gabi maninday. Oh, kamusta ka na daihado? Aray, nag-alive in kicking pero nagpanakit ang likod. Aragay! What happened? Ano tabo nga rin panakit ng likod mo? Kay K5 Zone, bastante maganda sa ehersisyo kada aga kag sa mga produkto ni Dr. Emil Oy, pero kay ti mga kon madugayan kabi-abi pungko, hindi makaunat imong nawas tungod nga ti eskwelahan trabaho. Amo na siguro ang rason kung nga nagapranakit sa K5 Zone, pero ti karon ma-walking naman kita. Kaya rin nag-walking kita ka K5 Zone. Nag-walking kita diri sa portion diri sang lapas sa K5 Zone. Kag unat-unata lang Akon kisa gahunat-unat na malanga. Ginaganito sa ding ganito ginaman. Di kami ganito naman barangay suok karibalo to. Gahunat-unat malang ganito. Importante maka-exercise, makapabalhas para nga dula ang toxins lawas. Yes, ang mga sa K5 Zone. Kag amar ka K5 Zone sa pagalibot-ibot naton. Una naglabay kita diri sa may lapas. Kalinong gid sa lapas, duway sang gawag gid sa mga mga muning oras sa K5 Zone. Duway gid sa may makita, gid nagulagaw na kay ti mga muning oras sa inugtulog niya sa mga kultura naton. Kag makita naman diri nga may mga barangay tanod nga nagalibot sakay sa ilang mga trike patrol, tapos wala kita diri sa may makita nga mga nga mga minor de edad K5 Zone nga nagalagaw, magluwas lang gid sa mga kulturan nga nagapanghimos ibandi may mga kalan-an silabi, may ara sila sa mga ilim na negosyo ka K5 Zone, kag mga angkas rider naton tricycle driver, mga taxi driver nato. Namo na rin makita at this dalanon sa napas nga naga-standby, nagapro pangapi-ngapi, kag dugang pagid sa K5 Zone mga mga
mga BPO o kung mga call center agents ka K5 John. Dali lang. Diyan na K5 John. Daw feedback ka, daw feedback. No? Arana, no? Ay, naplastar na K5 John. Okay. Okay, rin na. Ari naka-plaster na nga to yung Viper K5 John para sa aton niya situationer K5 John. Ari dire kita naglabay K5 John sa may Barangay Laguda, Lapas sa K5 John. Oo. Nakita naton may mga ilim nun. May mga inom-inom dire. At may ara naga-date. May ara man siyang naga-sugba dire K5 John. Pag naman kita sa may makita nga naga-table di K5 John, mga good boy na diyang person sa ilimnan. Kaga aribo ka na nitsang talaba Idol John. Pog ka namit talaba. Kung magpaliko ka di mula sa may pasunod ka sa may Rizal Lapas, K5 John, may malabayan ka di nga tinumpok sa mga tambok nga mga dalagko nga mga talaba K5 John nga nagbasa-basa nag-drudanlong mo ka na tapos ari mo ka namit no met K5 John. Ano nang namit-namit nang galakat nga duwa na hindi ang talaba siguro ha mambala mga talaba. Ano nga klase talaba nang galakat nga duwa na tapos naman kay hada pero hindi ka version na hindi indang talabada way mo ko siya may makita nga talabada nalabayan naton dito kita sa may eskina dito pa sa Lord Madrid sa may Rizal Lapas why kami siya may nakita na mo tayo galakat nga duwa kabilaw itong naka-short ng isa nakapalda to yan ay naglain ano niya ma mo na yung talaba guro na yung imo ni ano na imo yan ma tiway kagid siya may pakita nga talaba laban-laban na mo gitong duha ang buhat ko silingon duha katumpok nga talaba lusot yapon ba si 500 gayuhom silinga ba palusot ka pa ha Actually, kay K5 John, nakita man ni K5 Jason ang talaba. Ang talaba? Ang talaba. Aba, numero 1 pagid na. Ara pagid mo pagid na numero 1 man na kundi nga kun master ni si Master Tokayo John amahan di Tanoy, Grandmaster pagid niya si Jason. Basko gali. Kung si Miss Cathy Lim pa diyo sang China, sila niya, it's a fresh oyster or cooked oyster. Tede na, priska ko ng luto. Kambal sang kilala ko K5 John. Mas namit, kakaon sa tarabako ni K5 John, kung fresh ko ba? Ara naman na, sugata naman liwa to, duwa naman ako. Mo gini kita si K5 Jason bla si Grandmaster ne bala niya kunin mag-agi para may makita gid mo. Abot jagid kung ano naman tong si K5 Sir John Di Tanoy ang mata subong ka pasiplat ka sulod sa pinsarya senyari man niya ang Grandmaster naman eh. Di na nga lugar ni, di naman eh. Sa mga K5 John, wala kita dugay halin sa may city proper. Labay kita dito sa may tubang sa Iloilo Provincial Capital. So, magkatawhay dito sa dalan naton. Doon mga amon nga portion sang kung dalan noon, duway gagawa sa mga ambulant vendor naton sa K5 John naga-purong or naga-barigya sa ilang mga produkto. Dito niya kalabanan sa K5 John sa area ni sang Socorro. Kag nalabayan ka man ng area sa General Luna ka K5 John. Ang dalan duway kagidla sa may makita nga mga minor nga like sang una ka K5 John mga muning oras. Naga-grupo-grupo, naga-standby, nagapang kunanong ginahimo nila ka K5 John dira. Subong wala kita sa may makita nga mga minor nga naga-roving sa dalan iti dugay-dugay lang yan nagapakatubalik ng mga patrols ang pulis sa K5 John. Hindi lang dira sa may
area sa city proper. May makita sa area sang Police Station 7, dito sa may Tansa Esperanza, sa mga nasakpan niya pagdating ng barangay, sa area sa Mulo, may ara man kakifab John. Tapos, diri sa may Lapas, may ara man kita sa may makita nga naga-rondang pulis, kaya kakifab John. Kag, tiyan mo na mga muning oras, makita na lang di mga naga-motor-motor, di kakifab John, di ibandi, may mga kanya-kanya man angkas, posible ni magkagugman, iba ni nagaba panamig-lamig, guro kakifab John, na nagamuni-muni siguro sa mga kagugman nila amonitan, ibandi sa ila kakifab John, wala sa mga helmet bala, samtang nagabiyahe, or nagasakay sa motorsiklo, baporya palayo lang yun sa mga posible aksidente kakifab John. Ate, mayada. Very good, gida. So far kakifab John, tawhay dalan ta, tawhay sa giduway gidgawa sa balita, gidya mga drug ko, nga mga events sa kakifab John, kag nga to niya kawaan, o kalangitan diri, wala man sang dobro bugat, tingko ko nagaplamula nga pangano diri kakifab John, ito hindi man siguro maulan na, kag manami gid ang hangin kakifab John. Ate mayo gid, very good gid, no? At least why na sang mga minors nga makita sa palibot sang syudad naton kay akong kisa mo ning problema sa aton nga mga kapulisan kay marubing pulis ta, wala sila pagkatapos pag lumbo sa mga pulis, mo sila guwa ka maghalab, magpinungkuyanay, maglinagsanay. May klase ka mga kabataan, ibo na may paliwatan. Okay. Ang hambal ni Miss Kathleen, siya niya, yes, I agree. Fresh oyster is bitter. Namit yung man ng priska nga talaba. Namit. Priska nga talaba. Purti ka namit to. Butangan mo sang langgaw kag inang kutitot. Do you understand what is kutitot, Miss Kathleen? Kutitot is a katumbal. Ano gani sa English ang katumbal kay Pay Baron, yado? Ang paper? Hindi ka kay Five John. Hindi bla may ara nga mga kwan gali ng paprika. Do you know what is kutitot? Kutitot is a ano gani sa English ang kahang inang Kipa Baron? Ha? Spicy. It's a spicy paprika. So if you like to eat the spicy paprika, go on vacation here in Iloilo. Because there is the name of very spicy paprika is a demonyo. Kilala mo demonyo nga kwan nga inang ano ganin inang katumbal kay Paiba Aron? Yes, kay Five John. Pwerte, no? Oh. Yes, kang. Ngalan niya demonyo isa kabilo katumbal sus Maria Hiunes sa mapatay ka sang sang kakahang mo. Ngalan sa katumbal demonyo. Kay Five John. Oo. Ang English kiliyasang ang kotitot, ang siling na buyo niya mo ang wild chili sa kuno. Wild chili? Yes, wild chili. Inang kutitot? Kutitot? Yes, sa K5 John. Chili. Chili. Galing no, chili. Hot chili. Very hot chili. The name is Demonyo. Kita mo ng kan ang ngalan sang ang ngalan sang inang pirte kakangkahang pagkakatumbal ng demonyo, hindi ba? Yes, ang demonyo na katilaw ko. Nakatilaw ko sina sus Maria Ihunis di garapon ni Santissima daw pamatyagan ko nakatapos lang ko kaon prong akon nga baba duga diwal gyapon dila ko. Kaunan ko na sa kalamay, way man gyapon. Kaunan ko ice cream, ara gyapon. Ay, Maria Ihunis, ano yung pagka, kung di mamuyayaw, kaya naman basta ka demonyo, nga klase ka kahang na.
Ay, Maria Hiunis, sige na po ni Santissima, te, muna, kinanglan, nga mo nang hambal, abi ni Miss Katilim, kuning aton nga listener nga si Miss Katilim. Taga-kuha ni mong taga-China ni, K5 Aaron. Yes, K5 John. Te, gusto ko no, namit ko no, man ang ginatawag nga kwan, nga, inang fresh oyster, botchiringon, priska nga talaba. Yes, baka namin K5 John. Ti butangan ina sang hot chili nga marka demonyo. Para katapos ka na kaon, ganganga ka pa. Sili niya, here in China, we have more spicy, Mr. John, because China people eat more on spice. Ay, oo, gali no, tuod gali no, mahilig sa mga kahang gali no. Yes, mahilig sa kahang K5 John, mga inject ni. Pero wala nang imo ya, Miss Katilim, mo ay nang inyo dangang kahang nyo na sa inyo nga sa China. Why na? Perdi na sa amon, di nga marka, demonyo. Matya ko, 20 kapilo, siguro ang kakahangon sang demonyo na mo, di sa inyo da. Abi mo lang Pwede ka lang sa Pilipinas, kay ipatilaw ka namon, ipatilawon ka namon sang marka, demonyo. Ayos? Yes, K5 John. Sige. So, diretso ka na lang abi sa mga detalye sa imong nga mga balita para nga mabatian sa aton nga mga tagparamate mga detalye sa mga balita. No, why na kita tiiday, why na sa mga nadakpan sa drug bypass operation? Subong ka K5 John, ang may ginakamang kita. May ginakamang? Yes, may ginakamang. Dito lang na ipag-mention. Pero medyo madugay-dugay pa, pero may tsansa kay 5 John. Pero sa iyo kita anay sa mga balita naton nga tipon ta kay 5 John, puros dali na kay 5 John, may nagatawag sa aton basi amo na ni. Sige be. Okay. Sabtanay. Dali gina sa aton nga mga tagparamati kay may gatawag kay K5 Aaron Ripuyo kag ginasabat sa subong kung masabat ko na muna na laban-laban malinag sanay naman kami sino. Dahil sa ato siya nga mga kauturan, ha? Okay, si Katilim sa niyo cannot eat or drink. Mr. John, if you eat spicy foods because it will be more spicy. You drink milk, then it will less spicy. Gali mo gali dapat gatas, gali. Galing kay gusto ko magamon naman lang nangagatas naman nila makapaumpaw sa sa kakahangon kay 5 Andre. Kung gatas naman nagaliti, gusto ko gatas ang dalaga. Ay, aragay, kalainin mo! Zinchen, siya niya, puro-puro, mga marka, demonyo, gina, amo gani. Dali lang nga, kay balikon ko dugay si K5 Aaron. Mabasa ko ng mga mensahe, kay react aton ng mga followers. Si kay Cheryl, may lapating brand niya sampat, amo gani. Sila ni Christian Gando, sila niya, habanera, kag cayenne, hot chili, pepper, Sir John. Gali, amo man nga alam, kuha na saan ng hot spicy man Marka demonyo diya sa Iloilo, marka demonyo diya sa Pilipinas, sa muning grabe. Okay. Because okay, si Rose Balido niya, amo na ya idol. Kasadya gid ya sa inyo ni K5 Aaron. Kami pa. Okay. Si Benji Asturias, good evening ko kay K5. John, no? May gabi man. Okay, sige. Kay Christopher Yangas, Yangwas na may gabi. Okay. Sige, si Rose Balido niya, idol, adlaw-adlaw ko kung na di ginapatukar ang imo nga jingle. Grabe, kuno imo tukar pangurob nga daw mga gat nagid nga tigre. Aragay. Okay, sige. Ara na, dali lang balikon ta. Antes siya sa ato siya pagbalik kay si K5 Aaron to. Balikon ta dili kay daw may ginakamang pa to.
ang tanang mga balita nagikan sa ato sining patro o sa ato sining Capitol Connection. Opod kita sa kay K5 Alex Escalante. Ini may kang tanang mga K5 sang sining balita. May kang tanan sa report nga si former ang Coast Guard dali lang ang ining ginpahayag nga accidental firing sang Philippine Coast Guard officer sa may Barrio Obrero parayon nga ginaimbestigaran sang mga katapo sang Philippine Coast Guard man. Sa matuod ining accidental firing ni kon hungod nga ginluthang niya kaugalingon. Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report. May Alex, go ahead. Yes, kay 5 June, no, padayon nga gina-investigahan sa Philippine Coast Guard o kon PCG, District Western Visayas, ang ginapahayag accidental firing nga ginakolamiran sa isa ka PCG officer. Officer ka kay 5 June ha, hindi lang siya non-officer, but he is an officer sa Philippine Coast Guard. Oo, ang iya sining ranggo is ensign. Bago graduate. Nga assigned dire sa may headquarters sa may Barangay Barrio Obrero, Iloilo City. Suno kay PCG Iloilo Station Commander Richard Gura nga amo man subong ang nagatindog no bilang spokesperson sang ahensya ginpayag sini nga isa ka tuig na nga na-assign diri sa Iloilo ang 29 years old nga PCG officer. Ginpakamaayo nga hindi lang ani pag-divulge no ang name, although nga na-inform naman ang family about sa death no sang 29 years old nga ensign sang Philippine Coast Guard bangod nga aboard ini diri sa Iloilo City sang February 5, 2024 kung isipon mo ka kay 5 June nakaisa na gid man ka tuig no. He is from Ilocos Norte, so medyo malayo ni siya ang iya nga ginhalinan pati bangod sang work kag officer ka pa though sa pagkabalo ko first few years ang imo nga abi nga trabaho bilang isa ka Philippine Coast Guard officer do gina-assign ka giman sa iban nga lugar no ka K5 June, especially sa iban nga region para nga ma-exhaust ba lang imo nga tuwag na ihibalo sa iban man nga mga areas diri no sa pungsod Pilipinas. So wala pa diri gina-entertain actually sang Philippine Coast Guard ang motibo nga may foul play sa natabong insidente kay may mga nakuha man nga mga footages, CCTV footages ang Philippine National Police sa natabo kay since nga ini firing or accidental firing ang una naton nga kuha nga information no kay 5 June gikaduan ini sang mga kapulisan nato to investigate and may pila sila ka mga CCTV footages nga nakuha sa area. So base sa kapulisan naton dira sa may Lapuz area nakita gid sa CCTV footage no kay 5 June halin man dira sa may admin building sang Philippine Coast Guard District Western Visayas nga ginhulam sang ensign ang nasambit yang armas lothang sa duty sentinel kay kung mga ensign ka pa lang wala ka pa nisang issued nga firearm kay 5 June. So because nga according sa iya ma-demo siya kay 5 June, ginhulam niya ang armas nga iya sang duty sentinel. Pero since nati demo lang ginhatag sa iya sang duty sentinel, wala na sang bala. Pero gin-ask niya pagid or ginpangayo niya pagid ang bala kay 5 June. Hasta nga nag-proceed siya sa Bahay Kubo, dira man sa puno susulod sang headquarters sang Philippine Coast Guard. Kag didto nakitaan man sa CCTV footage nga sang ginsulod niya ang bala sa armas luthang, amo man ang gilayon niya nga pagtaya sa iya nga ulo kag ginpalupok no kay 5 June ang armas luthang. So padayon pa subong investigation sang aton iyang kapulisan as well as sang Philippine Coast Guard para mabalaan gid kung anong motive no sang natabo kung accidental firing gid man bala, ginhungod gid man bala nga luthangon iyang kaugalingon or kung may ara sang foul play sa nasambit nga insidente kay 5 June.
Okay, so pero sa dingin ng pila sa sining biktima K5 Alex. Sa ulogid kay K5 June. Kay oo, nakita sa CCTV abi nga gin ano niya gid gintaya niya gid sa iyang ulo ang armas luthang kag amo ang paglupok man. Subot sino may CCTV footage nagapakita yes. nga siya mismo ang nagtaya sa iyang ulo kag ginpitik ang pusil. Yes. Okay. Yes, oo. According gani actually sa mga pulis, nakitaan gid ang the way bala nag-react ang duty sentinel sanggin pangayo niya ang bala kay ti doon na tingala sa bala nga pangayo niya pag ang bala kay ti since madamo lang man sila hindi naman tinanglan sang bala kay 5 June. So since nga ti kung officer ka nga daan sa mga kasubong ng alliance ng trabaho kag ang imo gina-istorya nan officer wala na sila mahimo. Wala na sila mahimo. So i-grant na lang gid na kung anong imong gusto. So amo nang natabo no kay 5 June and according kay Commander Richard Gura they tend to keep anay no sang identity sa sining Philippine Coast Guard and SIN and hasta nga magwa na gid no ang investigation kung ano gid man ang natabo kay 5 June. Ang importante lang napabalo ng iyang pamilya pagkadto na diri sa Iloilo City parang atipanon man no ang iyang bangkay kay 5 June. Kay gindala siya sa ospital, gin-declare siya dayon nga dead on arrival. Ahay. Oo. Base bala kun wa siya masyado ka-adjust ang iyang sitwasyon diri sa syudad or sa diri sa iyang duty duty area kay 5 Alex. Kag base may mga personal nga mga problems hindi lang naton balaan kay 5 June. Ang amo na ganihambal naton bala nga ang depression is not a joke. So base may gina problema no ang insane nga ni. Imagine bata pa 29 years old. Ahay. Bagong kwan na gid, bagong nang sulod. Amo gani no insane pa lang kay 5 June. Yes. Okay. Sige. So hulat-hulaton lang naton ang investigation no sang Philippine National Police as well as sang Philippine Coast Guard. Kay may ara man sila sang tawag ni motor proprio nga investigation nga gina-conduct man kay ti kinanglan man na nila kay 5 June since nga ti ara sa sulod gid sang vicinity sang headquarters natabo ang insidente. Okay. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Kag ni ka K5 Ray Espejo malay nga palangga ang mga taga-putotan. Ini si ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang follow-up report nagikan kay ka-K5 Alex Escalante ini may kang tanan sa sining sa ka-miyembro sang Philippine Coast Guard. Ang report nga kuan niyo no. Murang taon niti ginutang iya kagalingon bangod sa CCTV footage. Nakita gin kung paano niya mga ka-K5 gintuon ang pusil nga tuon sa ulo ya kag ginpitik ini nga mo'y kabangdan sa iya sini nga kamatayon mga ka-K5 no. Ang mga balita ngayon batanan builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix, naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Mga kauturan naton sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamate. Sa mga mahiling mag-cafe, hindi mabuhi kung way cafe. Ari kita sa coffee nga healthy. Klinika DTX Coffee Mix, may chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, may ara nga inang sugar cane extract powder nga puno ini sang antioxidant nga nagabulig ini para sa pag-detoxify sa aton nga lawas. Kag wala labot sina nagabuli sa pag-detox man sa aton sining nga mga selula. Kag sa aton nga mga kautura nagamanami ini kay nagabulig ini para sa pagpahumok sa aton sining nga pag-itchar or contra constipation. Nagabulig para sa pangtunaw sang aton nga mga tambok sa lawas. So naga-cafe ka na, naga-detox ka pa, naga-sexy ka pa. Klinika DTX Coffee Mix, ang produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kag subuman ang mga balita ngayon nga buylog nga inyo, batan ng buylog pagig nga ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men may makakaglabuwas ka nga nagabulig para sa nami nga sirkulasyon sa aton nga dugo para nga madasig mga ka-K5 ang
pag-deliver sang mga vitamins kag mga minerals, mga nutrients nga kinahanglan sa aton nga lawas nga nagaupod sa ato sini nga dugo. So kung manami ang sirkulasyon sa dugo kag manami ang pag-deliver sang mga vitamins kag mga minerals nga kinahanglan sa aton nga lawas, manami man ang pag-function sa aton nga mga ugat. Ilabi na gid ang mayor nga ugat. Ang mayor nga ugat nga paborito ni Mrs. nga hikap-hikapon. Sa tion siyang kagabihon, labi na gid kong kaagahon. Gada ka nga isang manok nga nagatuklo-tuklo nga nagapamalo. Mga ka-K5, uli ni ka extend food supplement for men. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ngaton nga oras, alas 11:40. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasmo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara makita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band.
Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalaborita sa 51 minutos na nakaligad sa alas 11. May gamay lang oras to. Dere check naton ang mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. This time i-check naton ang mga balita na nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo Amay nga una gin report nga nahulog sa seawall sa uton na talana nga ilubong na sa katapusan sang Marso. Yari ang mga detalye sa mga balita. Upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June, natala na ang ilubong sa Marso 29 tuig 2025. Si Marcelino Todorejo Sr., 59 anyos, nga unagin report nga nahulog sa seawall. Kag nalumos patay sa baybay nga sakop sang Barangay Poblasyon East Oton, Iloilo, sa tong Pebrero 17. Igadulong ini sa iya ulihi nga palahuwayan sa Oton Public Cemetery las 3 sang hapon. Nadali ini tungod man ginpaidalom pa ang lawas ini sa autopsy, kag may ginhitso pa sa iya death certificate. Nagapabili naman sa karon nga palamangkutanon sa pamilya ang mga tinulo sang dugo nga nakitaan malapit sa lugar sa riin nagahigda ang biktima. Nagapati man ang bata sini nga si Mary Jane Todorejos nga mayara sang natabo nga foul play sa diin may dako nga buho sa wala nga dulunggan, may blood clot sa ulo kag wala sang tubig sa baga amo man sa tiyan nga patimaan nga ini ang nalumos patay. Mabudlay man sa karon para sa Oton PNP no bangod lunsay mga circumstances gid lamang ang ginpakigbahin diri sa mga witness kag wala man sang CCTV sa area. Sa subong padayon nga palamangkutanon sa bahin sang pulis kagamuman sa pamilya kung mayara gid man bala sang foul play o kung wala. Kagani nga balita ang ginadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C nga mabakal gid sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Uy kaga sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Abatan mga balita kay impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Sa kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Jenny Kauyonan, former Vice President Lene Robredo nagpadulong sa Iloilo City para sa isa ka learning visit. Learning visit kun nagpangampanya sa iyang kandidato sa pagka-senador. Kaya detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyonan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report.
Kay 5 June nagpadulong sa Iloilo City subong nga adlaw no si Anay Vice President Lani Robredo kaupod ang pila ka mga department heads kag konsehal sang Naga City para sa isa ka learning visit sa syudad. Natala na kay 5 June nga magtour ang Anay Vice Presidente sa pila ka mga notable projects sang syudad. Magabisita sila kay 5 June sa Esplanada, Eye Care Centers kag interesado man nga mahibaluan sang Vice Presidente kay 5 June ang underground cabling projects sang Iloilo City. Samtang kay 5 June, buwas man nga adlaw natalana nga pangunahan ni Robredo ang Kiko Bam Volunteer Kick-Off Activity sa Iloilo Sports Complex. Kag ini nga balita ang yadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikanana ka detox ka pa report nagikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Katapusan nga balita nagikan naman kay K5 Karen Badilla. Coast Guard officer ginhulamang issued firearms ang duty sentinel kag gintiro sa iyang ulo sa Barrio Obrero. Yari magaritalye sang mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki 5 June nagagwa sa investigation sang Iloilo City Police Station 8 nga wala sang may natabo nga foul play sa kamatayon sang 29 anyos nga lalaki nga officer sang Philippine Coast Guard o kon PCG kag tumandok sang Ilocos Norte. Ini matapos kaki 5 June ang ginaaligar gintiro sini ang iya ulo sa sulod mismo sang headquarters sang Coast Guard District Western Visayas dito sa may Barrio Obrero, Lapuz alas 11:40 asang aga sang March 4 no. Kag sa interview naton kay Police Captain Lester Oliveros ang hepe sang Police Station 8 ginpahayag sini ka kay 5 June nga nagapahuway-huway ang biktima sa post nila nga malapit sa admin building kag may CCTV sa diin ara man sa area ang isa pa ka non-PCG officer nga duty sentinel nga nakasuksok naman niya sang body worn camera ka kay 5 June. So ang ining victim suno sa kay Captain Oliveros naghingyo ni siya nga hulamon ang issued firearm nga 9mm no sang duty sentinel bangod nga mademo ini pero antes pa man ginhatag sa duty sentinel sa victim ang iya nga armas ginrelisan niya ni anay kaki 5 June sang magazine. Then sang ara na sa victim ang armas naghingyo ni siya liwat sa duty sentinel nga kung pwede hulamon man ang magazine kaki 5 June no since kay non-officer to siya kag ang nagahingyo sa iya kaki 5 June officer wala siya sang may nahimo kundi ginpahulam niya na lang kaki 5 June ang magazine. So sang ginhatag niya na ang magazine sa PCG officer gintakod man ni sang victim dayod ang magazine sa pusil kag sang nakatakod na gintaya niya ni sa iya na tuo nga ulo kag hinali lang nga ginpalupok ang armas luthang kaki 5 June. Samtang may panaysayon man ang pila ka mga PCG members nga ti sadto pa lang nga daan kaki 5 June may may nagtuyo na ni ang victim nga utason ang iya nga kabuhi pero natabangan kaki 5 June kag ti sa nahambal ta na nga wala sang foul play kay ti nakit-an gid sa CCTV kag sa body worn camera sang duty sentinel kung ano gid ang natabo kaki 5 June pero sa gihapon nagapadayon ang investigation sang aton nga kapulisan sa natabo nga insidente kag according pa sa kay Captain Oliveros nga nagabiyahe padulong diriya sa syudad sang Iloilo gikan sa Ilocos Norte ang pamilya sang victim kung sa diin siya ang pamilyado man kaki 5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa mga ayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Ay minggid.
Mga ka-K5, ala na, tiyempo ito din sa ato siling pagpangalagad. Kita buwas sa aton siya, ato siling pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sa nga sa bilog nga pwersa sa K5 News FM Iloilo, ako naman ang iyo ka-K5, June Aluhado Kapurot para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagkalingawan sa Iloilo, ang number 1 na kita, K5 News FM.